Sa aton likod balay, may yara sang dakon nga oportunidad. 15 kilograms, 15 grams baking soda and 100 grams brown sugar with 15 liters of water. Mix with water. Okay, halin siya sa basiwa or prime water. Pagkahawon sa karaang iyang parang iyang litro ang i-add. 15 liters. Nga 15 gid daw. ano na proportion? Ano? 3. Tika pila pa lang na. 3 3 pa lang. Hindi lang para sa pagpangabuhi, kundi para man sa masustansya nga pagkaon. Amo ini ang backyard gardening. Bisan sa gamay nga espasyo o recycled nga paso, mahimo na naton pagtanom sang pechay, kamatis, talong, kag herbs pareho sang tanglad kag oregano. May madamo ini nga benepisyo. Nagahatag sang limpyo kag preska nga pagkaon, makamenos gasto, kag nagaduso sang healthy lifestyle. Apang hindi lang ini para sa kaugalingon. Ang madasun sa pechay no. Kung magbuligay kita, mahimo naton mapaayo ang food security, mapabakod ang aton komunidad, kag masiguro nga may pagkaon sa lamesa bisan ano nga panahon. Mga pila ayan ka adlaw o kung ano ma-apply ka naman liwat. Every 15 days lang. Every 15 days. So, Harvest time is 25 to 30 days. For pichay, harvest time. dali ba? Dali lang. Dami pagid kung mayari di ano. Yung ginatawag na Gani hindi naton pag ikahadlok ang pagtanom, kaya ang backyard gardening isa ka pagpangabuhi nga may pagbalangga sa lawas, sa isig katawo, kag sa kalibutan.